Sa number 9, subsidiary company sa Globe ang nagpasa sa unsolicited proposal sa syudad sa Bacolod sa pagtukod sa isa ka command center pinagi sa public-private partnership. May report si Nico Delfin. Ang e-governance kabayan sang tuyo sang syudad para mangin isa ka super city. Gani isa man ka unsolicited proposal ang ginduso sang High Data Infra Corporation nga mong nagtanyag sang pondo kag pagdumala sang isa ka integrated information technology system na lakip na diri ang pagtukod sang command center. Ang command center magaangot man sa mga ginadihon nga clustered response center nga pagalakipan sang CDRMO, PNP kag BFP offices. Sa Bukiti, way pamanggid na identify sa city kung diingit ang command center mo. Dili mo pa ning isa i-consider kung diingit mo butang command center kag kay mo ning plano man ni mayor na ang mga police kag mga fireman daw isa na lang naka-station. Actually, amo mo ng purpose kay ni mayor na dapat nang may CCTV na ma-cover gid ang Bacolod na para ma-deter ang mga criminals. Upod sa plano sang proponents ng public-private partnership project ang pag-install sa mga CCTV camera sa dalanon sa Malason nga simana. Magasapol man ang katapos ang P4 committee agud mapatud ang ginatanyag nga investment sang Globe subsidiary company. In-accept pala namon way pa kami sang definite proposal kiti ma-present pa sila next week kung ano ang modality na isundo namon. Ang ginasugura na nga construction sang housing project sang syudad upod sa WRS Holdings Incorporated kabahin sa P4 project sa idalom sang Benitez administration. Nagapadayon man ang paghimo sang kasugtanan upod sa pila pa ka mga kumpanya para sa pagdevelop sang Manukan Country kag reclamation project sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros.